Sa Bacolod City, Anay live-in partners ang 23 anyos sa ginhold up kag ginpatay ginapahayag sa kapulisan nga posible sa likod sang krimen. CCTV footage ginapatihan man nga mabakod ebidensya nga nagapakita nga planado ang natabo. Yarig balita nga atong gintutukan. Nakuha na sa BCPO ang CCTV footage sa area sa medical facility kung sa din ginsulod sa isa ka armado nga lalaki ang auto nga ginasakyan sang lutang patay nga si Angelica Montalvo, 23 anyos, sa isa ka first year HRM student. Bago nagapadayon pang investigasyon, hindi pa mapakita sa kapulisan sa publiko ang CCTV footage, apang kunang hepe sa Police Station 8 ang pahabalon, klaro nga planadong krimen. Well plan gid siya ikay nakatambay na tong duwa bago mag-abot bugi sakaan na. Subod sa lingon may kontak nga amo nang salakyan sakaan amo nang kon hold up lang to natabo pagkuha sang cellphone kag kwarta na naog to sa medical plaza pa lang. Ang ginatumod ni Puerto nga posible sa likod sang krimen ang mismo live-in partner ni Montalvo. I-consider nato siya nga suspect naton. Daw siya ang may kati. Ang iya salakyan siguro samtang wala pa kagwa mga tao ni nakalak ro na ti ang lock ara siya side ang control sang tanan nga mga. Nagpamaliban ng kapulisan nga hingadlan ini samtang nagakuha pa sang duga nga ebidensya. Nobyembre sang nagligan nga tuig, gindala sa ospital si Montalvo matapos ginaligar aksidente nga nabungguan sang live-in partners sini. Sa ining nga laragway, makita nga napuruhan si Montalvo bangod sa makusog nga impact. Sang natabo ang ginapahayag hold up, tiun man nga nagpadulong si Montalvo sa doktor agud magpakonsulta kag kuhaw ng seal brace sa iya mga tiil. Suno pa sa kapulisan, ang tiyak ang pakaisa sini nga upod sa salakyan, makapila pa ka beses sa ginsumbag sang sospek agud hindi magpalagyo. Sa autopsiya, nakita niya makaduwa ka beses nga ginlutang si Angela sa ulo agud hindi na makaluwas. Upod kay Rinald Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.